VTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka pariyo sang amarkuso. Chia seeds. The sugared sugarcane extract powder. VTX Coffee Mix. Nakakapi ka na. Nakadetox ka pa. VTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika. Mabaskog nga tunog sang drums. Manami nga pagkiay-kiay. Mapagsik nga mga warriors. Kagma dinuagon nga costumes. Mga dapat bantayan sa palabuton nga Dinagyang 2022 Ati-Ati Tribes Competition sa Subong nga tuig. Virtual sa gihapon ang selebrasyon sa Dinagyang, kagpito sa gihapon ka mga tribo nagikan sa nagkalain-lain nga distrito sa syudad ang magapaindis-indis agud makuha ang kampyonato sa Subong nga tuig. Iniamo ang tribo pag sinadya sa distrito sa Arevalo, tribo pag amnigay sa distrito sa Molo, tribo pag higugma sa city proper, tribo pagpahanggod sang distrito sang Manduriaw, tribo pagtililipon sang distrito sang Haro, tribo paghirupay sang distrito sang Lapaz, kag tribo pagintindihanay sang distrito sang Lapuz. Ang pito tanan ka mga tribo ang magahalad sang pinasahi nga istorya nga nagapakita sang kultura, tradisyon kag debosyon kay Señor Santo Niño. Balita nga ato datipon nagikan sa syudad sang Iloilo. Ini si King Gumer Dilliera nagabandera sang matuod nga serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo, Radyo Bandera.